May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Mayra ni Cor magilimutan nagsiling nga maikasarang siya kon mapilian bilang kandidato sa pagkabisi gobernador sang ilang nga partido. Congressman Greg Casataya nagsiling nga pondo isa sa mga rason sa delay sa pagtungat sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Sa Hinigaran, outgoing SK Kagawad patay matapos makuryente. LPA sa guwa sang PAR magadala sa mabunok ka ulan sumugod Biyernes tubtub weekend. Kag sa good vibes, realism nga wall art gamit ang spray paint inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, low pressure area nga yara sa guwa sang PAR ang may posibilidad nga mangin isa ka bagyo. Ginapaabot nga ini ang magadala sang mabunok nga pag-ulan. Yara sa 1,275 kilometers east sa northeastern Mindanao ang LPA kag gina-forecast sa pag-asa nga magasulod sa PAR subong nga adlaw o kun sa buwas suno sa pag-asa. Dako ang posibilidad nga mangin isa ini ka bagyo liwat. Kung makasulod na sa PAR, pagatawgon ini sa gihapon nga kabayan. Mangin LPA o kung bagyo man, ginalantaw nga magadala ini sa mabunok nga pag-ulan, sumugod Biyernes nga adlaw tubtub sa weekend. Sa subong, hindi pa mabatsyagan ang epekto sang LPA sa Pilipinas. Ang hangin amihan ang nagadala sang ulan sa northern kag central Luzon. Samtang shear line naman o kunang pagtabo sa matugnaw nga hangin nga amo ang amihan kag mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagadala sang ulan sa Eastern Luzon kag Eastern Visayas. Ginabisuhan ang tanan nga mangin handa sa maulanon nga weekend kay posible ini magadala sang flash flood kag landslide. Sa number 9, obra sa 7 ka mga local playwrights ang isalida sa Virgin Lab Fest sa Negros Museum. Ang mga eksena sang stage play sa sulat nga obra ni Rolin Obina sang Baay City sa Negros Oriental ang pila lamang sa mga magasalida sa Virgin Lab Fest sa Negros Museum sumugod karon nga adlaw. Pitutonan ka mga obra sang local playwright ang itagaan sang kabuhi sa mga theater actors kag directors nga napili pinaagi man sa tuigan nga proyekto sa Cultural Center of the Philippines supod sa Writer's Block. Kabahin man sa lamharon nga artist ang production manager nga si Roger Joshua Venzal nga nalipay man sa oportunidad nga mapakitang iya nga obra nga gintiguluhan kapoy na kumangin superhero. Sunod siya kay Ariel Yunzon, pamuno sang CCP Production and Exhibition Department, tinutuyo sang nauna nga VLF Visayas nga mapuga sa mga local artist ang talento kag ikasarang sa paghimo sa dekalidad nga mga obra. But suddenly, ask ko nila, Miss Anuel, why not trying to write lang? Just try. And harin ako di subong and I'm just very happy and overwhelmed man anong nakatabo. But I'm very honored na to... We expect a very rich harvest. Synopsis pa lang, exciting na eh. So paano pa pag-finish? And as they said, it's the community builds theater. So we're all in this together and we look forward to very exciting shows in the next few days. We're very happy to have this opportunity. We're very happy for CCP to think of us to be their partner in making this alive and giving an opportunity to our playwrights, to our theater artists to come together and to collaborate. Sa number 8, humalin sa prutas, utan kag iban pagid nga organic products sa karon ang nasalida sa North Capitol Road sa pagbukas ng 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Mga local leaders naman nagpabutyag sang dugang nga suporta sa organic farming. Yaring report.
Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson upod ang mga lideres kag mga stakeholders man sang organic agriculture kag Terra Madre Visayas ang pagbukas sa mga booth sa North Capitol Road. Mga organiko nga produkto hindi lamang gikan sa isla sang Negros kundi pati na sa kaiping nga mga probinsya ang nakasalida. Sa programa, ginsiling ni Lacson nga isa ka holistic kag sustainable approach sa mga agricultural practices ang masaksihan sa sining Negros Island Organic Farmers Festival. We must also address questions in mind of some. How will organic farming affect food production? How will it impact the profitability of our farmers' business? These questions underscore the role of the government and stakeholders in providing adequate support and opportunities to our farmers. We need to empower and enable our farmers, making it our primary goal. Ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez, igaduso sa syudad ang food tourism bilang attraction sini. Wala man sa white sand beaches kag iban pa nga lalagawan ang Bacolod kaangay isang ginatanyag sang Negros Occidental, pero pwede ini nga mangin go-to place para sa mga food explorer. Ang syudad suno sa iya nagapabilin nga main consumer sa probinsya. I'm very happy if we can be part and if Bacolod can promote the slow food industry together with, of course, what's being celebrated today, the organic farming, which has already been the stand and the practice of Negros Occidental. We are trying to be a province that is promoting organic farming because we believe in healthy diet. Lubos naman ang suporta sa organic agriculture kasubong man sa slow food community ang ginpabutyag ni Victoria's Mayor Javier Benitez nga chairman sang Young Elected Officers Network. Bilang huben nga leader suno kay Benitez, dapat inganyuhon man ang mga pamatan-on sa agrikultura. Dapat suno sa iya himuon ng farming nga cool, smart and sexy. 2024 budget for Victoria City and its earliest that it's ever been passed on November 6. And we have increased the budget of agriculture by 3 times. 3 times. Because we believe that not only the increase of prices because of inflation, we need budget. No, we're not just saying, we're not just having words in lip service, but really in action. By increasing it by 3 times, we are increasing for production. Magalawig tubtub sa Nobyembre 19 ang 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Sa naman, isa ka lola nga nagatabok sa pedestrian lane, patay matapos mabuguan sa motorsiklo. Nabuguan sa motor ang 81 anyos nga si Melisha Hanipin samtang nagatabok sa pedestrian lane sa kilometer 43 Albiga, Shaton, Negros Oriental, Domingo sang hapon. Gilayon siya gidala sa Shaton District Hospital pero gideklarar nga dead on arrival. Sa report sa Shaton PNP, ang nagadala sa motor ginkilala kay Genevieve Suwan, 22 anyos kag may duha ka mga minor de edad nga mga angkas. Sa kakusog sang impact, mga napulo ka metros ang ginlabog sang lola. Gani nag-agom ini sa mga seryoso nga samad sa lawas. Ang driver pilasunman kag datukiban nga wala sang driver's license. Ang mga sakay sa motor ang gikan sa isa ka pagtipon-tipon sa isa ka beach resort suno sa PNP. Sa number 6, outgoing nga SK Kagawad sa Banwa sang Hinigaran patay matapos nga makuryente. Patay si Mark Perolino, 25 anyos, kag outgoing sangguniang kabataan na kagawad matapos ini ang makuryente sa Sitio Linaw, Barangay Bato, Banwa sang Hinigaran kahapon sang aga. Suno sa Hinigaran PNP, nagsaka ini sa atop sang Barangay Health Center kag nagtabok sa atop sang Barangay Hall para kayuhon ang electrical wiring apang nagkuryente siya kag nahulog. Suno sa pulis, ginhingagaw dala ang biktima sa ospital apang napatay siya. Sa investigasyon sa pulis, natandugan ni Perolino ang live wire nga gintunaan sang iya nga pagkakuryente. Sa number 5, PPP project na duso sa karon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez upod sa isa pagid ka interesado nga water concessionaire.
Ginsiling ni Mayor Alvin Benitez nga mayara sang proponent nga handa magserbi bilang dugang nga water concessionaire sa Bacolod City. Wala anay ginangadlan sa alkalde ang kumpanya nga nabase sa Manila samtang parayon pang ilang nga pagbaton sa mga proposal halin sa mga interesado nga mga gaserbi sa mga water consumers. Plano sa alkalde nga magpaidalom ang proyekto sa public-private partnership. Ang dugang nga water concessionaire ang ginalauman sa alkalde nga maghatag sabat sa kakulang sa water supply ilabi na sa lugar nga hindi malabot sa Basiwa Prime Water. For utilities, there's no such thing as exclusivity anymore. The Supreme Court has struck down any arrangement to that matter. So, as powers vested by the city government, we will entertain a proposal for a PPP for bulk and water distribution. How will that work, Mayor? Will they go into the same areas for the COS or cover other areas? Yes, as of now, they might go in the same areas, and eventually we will plan it accordingly para ang tanan ng mga unserved areas makatuan. Sa number 4, ginapaabot kag excited man ang mga stakeholders para sa katumanan sang Negros Island region gikan sa Negros Oriental. Inisuno kay Woodrow R.R. Makiling Jr., ang Executive Director sa Provincial Tourism Board, kag nagtiglawas kay Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria. Suno kay Makiling, ini ang lubos nga ginusuportahan sa Negros Oriental. Wala tigayo nagkatambong si sa Garbaria sa 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Sa speech ni Makiling sa amo nga pagtililipon, iya ginsiling nga ang Negros Oriental ang may pinakamataas nga poverty index sa Central Visayas. Rason nga nalipay sila sa organic agriculture kag nagalaom nga amo ini nga tikang ang makabulig sa probinsya. Sa interview sa media, ginsiling ni Makiling nga ang food tourism nga ilaman ginaduso upod ang organic agriculture upod sa Negros Occidental kag Bacolod ang mangin bedrock o kun mangin mabakod nga pundasyon sang pag-isa sa mga probinsya sa idalom sang NIR. Sa karon kabahin sang Region 7 ang Negros Oriental kag 6 naman ang Negros Occidental. The provincial governor, Governor Chaco Sagabaria, together with other stakeholders, are really anticipating, excited about the proposed Negros Island region. Prior to the proposed Negros Island region, hopefully we can already start food tourism, as I mentioned in my speech earlier, organic food, of course, the slow food movement, we're already starting now in Negros Oriental. Kumbaga, na ano na kami galing dito sa Occidental papuntang Oriental. So we're trying to push for it also. And the governor is very supportive of that. In fact, that's the reason why we're all here supporting this event, the Telemate Visayas at the 16th Organic Festival. And we are looking at food tourism, organic agriculture as one of the bedrock of Negros Island relationship. Sa number 3, ang pagtalana sang pondong kinalantaw isa sa mga rason sa pagkadali sang redistricting bill o kung pagtunga sang Bacolod City sa duha ka mga distrito. Ginapabot ni Congressman Greg Casataya ang mga desisyon sang liderato sa Kongreso angon sa ginalauman nga pagpatigayon sang budget deliberation angon sa ginaduso nga redistricting bill nga magatunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Yara na sa Committee on Local Government ang hagna. Pahayag ni Gasataya, may malapit sa 30 ka mga bill angot sa redistricting ang na-file sa Kongreso. Gani mangin palaligban diri ang pagtalana sang nagakaigo nga pondo para sa naduso niya nga hagna. Tuyo sang kongresista nga matigayon ang pagtunga sa syudad sa duha ka mga distrito sa 2025. It's still with the local government committee. They are waiting for the guidelines of the leadership. Kasi ang issue is about budget. Once you start deliberating on one bill, then you also have to deliberate the other also bills related to the districting. I think there are about more than 20 or 30, close to 30 na nag-file for districting. So ang pundo nga kinanglanon for it is quite huge. Sa number 2, unopposed SK President sa karon ang nagapungko na sa Konseho sang Bacolod.
Ginsugura na kainan ni outgoing Bacolod City SK Federation President Aisha Joy Villaflor ang pagpanghimo sa opisina sa Bacolod City Government Center para sa magatalo sa iya nga si incoming SK Federation President Dana Marie Barzo nga napili bilang bag-o nga pamuno sang SK Federation sa syudad. Si Barzo nga nagaserbe man nga SK Chairperson sa Barangay Mandalagan ang wala sang kontra sa ginpatigayon ang pinili ay kahapon. Siya ang magasugod man sa pagserbe bilang ex-officio member sang konseho sang syudad. Napili naman nga Vice President si Catherine Tres Puentes sang Barangay Felisa, Secretary si Darwin Sales sang Barangay 6, Treasurer si Kay Aliana Ilon sang Barangay Kabug, Auditor si Jake Demihilio sang Barangay 14, PIO si Bea Crisha Pabular sang Barangay Takuling, kag Sergeant at Arms si Aldrich Borda sang Barangay Sumag. Ginalauman ni Villaflor nga sa pagpamuno ni Barzo, mapadayon ang paghatag atensyon sa mga pagpatuman sa reforma sa SK, kag subungan mapabaskog ang kampanya para sa mental health program kag oportunidad sa trabaho para sa mga pamatanon. During pandemic, bitinabudengi kami kay this representation chaired the authorized person outside residence. For me, that was the most challenging. Aside sina is ang pag-separate sang funds ng SK. I think one of the challenge, siguro amo man ang gitubang namon. So, the whole experience was good, worth it, kag jaman. Sa diri sa Bacolod, anong mga programs pa nga do need? Number one is mental health. Number two is we need to put emphasis sa gataas na pregnancy rate sa aton mga young people. And number three, siguro employment. Because Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May nagagwa nga mga istorya nga isa siya sa mga ginapilian sa Vice Gubernatorial Race of 2025. Suno sa kay La Castellana Mayor Romayla Nicor Magilimutan, bukas siya sa mga desisyon sang ilang nga partido. Sa interview sa media sa kay Mayor May kainasang aga, iya gisiling nga priority niya ang padayon ng mga proyekto nga iya nasugdan sa banwa sang La Castellana. May ginatukod nga ospital, college kag may sanitary landfill project sa La Castellana. Karon nga ginapaabot magabukas sa masunod nga tuig suno sa alkalde. Gani ang luyag niya nga ang magabulos sa iya kaalyado niya man para mapasiguro ang ini nga mga proyekto. Pero kung ano man ang mga desisyon sa partido, labi na ang para sa Vice Gubernatorial poll sa 2025, suno sa iya, yara na ini sa mga officials sa United Negros Alliance. Kaya nagagwa man ang iyang ngalan nga mahimo sa mga pagapilian, bukas siya para diri. Kung qualifications ang paghahambalan, qualified man siya suno sa iya. Damlag pa, ginsiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA nga may 3 tubtub 4 ka ngalan sila nga ginapilian para sa Vice Gubernatorial post kasunod man sa iyang desisyon nga magbalik sa 4th District sa 2025. The system ang sa sulod kag sa sagwa bilang isa ka mayor kumbaga kung kapasidad ng paghambalan ang kalidad di daw na ano taman na nabalaan taman nga makasarang man ta. And maybe with my performance kag pakita ko sa La Castellana, it's a real proof nga ti kasarang taguro para sa ako niya ko namula na ang posisyon saran ko ang pamangkot kung buto kong kusang pumuluyo. Okay. Sa Good Vibes, sa unang nga tulok imo masalaan nga picture ang ini nga wall art sang isa ka tattoo artist. Himo gali ini sa spray paint nga natapos sa sulod sang pila lang ka oras. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang garahe sang balay sang tattoo artist nga si Billy Abonado. Sa una mga pagbalikid, pinsaron mo nga picture ang ginbutang sa iya nga pader. Pero kung himutaran mo na, wall art ini nga himo sa spray paint. Ang mga mata, kung tulukon mo, daw nagatulok man sa imo. Ang mga kilay kag milok, daw matuod-tuod, pati ang bibig kag ang ilong. Ang droplets ng tubig, daw tuod-tuod man nga tubig. Istorya ni Billy, ang mauting nga parte amo ang paghimo sang mga detalye. Siguro ang pinakabudlay ang detalye na. Ga detail ka na. Kasi syempre dako sa nga scale ti
magubra ka, lapitanay, hindi mo siya makita. So, palayo ka naman, palapit naman. Elementary pa lang siya, naga-drawing na siya. Nag-represent siya sa iyang eskwelahan sa mga contest. Isa na siya kadikada nga tattoo artist. Kalabanan sa iyang mga obra maestra, realism. Daw matuod-tuod nga itsura ang ginatattoo niya sa iyang mga kliyente. Luyag niya nga i-level up pagid ang iyang skills, gani napensaran niya nga himuon naman ini gamit naman ang spray paint. May spray paint siya, budlay siya iubra kon detailed. So, siling ko, what if i-try ko i-person kag do testingan kung anong guwa. So, excited ko kung anong guwa. So, muna do. Mga 12 ka oras niya nahuman ang bilog nga wall art. Tig 3 ka oras sa kada adlaw, sa sulod sang 4 tanan ka adlaw. Wala pa niya maisip ang kadamuon sa spray paint nga nagamit niya para mahuman ini. Para kay Billy, parehos nga mabudlay ang pagtatugag ang paghimo sang realistic nga art gamit ang spray paint, pero makapoy ang wall art kay kinahanglan niya nga mag-forward kag mag-isol para ma-check ang iyang obra. Kinahanglan niya magsaka panaog sa hagdanan. Medyo exercise man sa kay saka panaog ko sa ladder, giyo sa kamot. Physically, abo siya training siya, kapoy siya. Kapoy gid. Kapoy siya. Training siya kay imot TL gatindog gagapanaog kamot. So kapoy siya. Luyag man ni Billy nga mangin inspirasyon sa iban nga mga kabataan nga imbis nga magpang-vandal, maghimo na lang sang tarong artwork kay makahatag pa sang kalingawan sa iban imbis nga makahalit. Gusto ko i-promote nga matagaan, especially damo gusto nga mga graffiti writer matagaan free wall nga makaobra. Galing nga muna ko base amo ni goron siya. Sa makita nami galing graffiti kung ibutang sa amo ni nga ito ko on scale tapos gaan colors. So fully maghatag pag inspirasyon. Matapos ang iyang accomplishment, luyag ni Billy nga mahimo ini sa isa ka mas malapad nga wall o kun sa isa ka commercial building. Barb, muna siya yung graffiti ko ng wall art, Barb, hindi sakit sa mata. Unlike sa mga vandalism, o kung vandal, lagi sa kabataan, sakit sa mata, dahil nami sa mata. Kagming ang art, no, wala gid yung limitless. Yes, katahom. Kadamo sang artista, di ba, pwede ta mapabugal. Kakabit itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa ng eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.